sa padayon nga pagsakas ang kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Iloilo, nagpagawa sang Executive Order No. 163 Series of 2021 si Governor Arthur Toto Defensor Jr. Kusa din temporaryong ginasuspende ang operasyon sa mga tourism, recreation kag accommodation establishments sa probinsya. Makita man sa nasambit nga Executive Order nga ginadumilian ang pag-swimming sa mga public beaches kag mga inland water. Limitado naman sa 50% ang seating capacity sa mga kalan-an sa tanan nga banwas sang probinsya. Ginamanduan man sang gobernador ang mga local task forces nga magpatrol, inspeksyon kag mag-implementar sa mga minimum health protocols agud mapunggan ang paglaptas sang virus. Ang nasambit nga EO ang ipatuman sa Sabadong adlaw, Mayo 22 tubtob Mayo 31. Mga balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo, ini sa kabanderang Victoria kasalan nga bandera sa matuong serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.